Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari ang aton top story subong adlaw, January 21, 2025. Investigating team may natumod na nga persona sa likod sa pagkuha sa porsyento sa financial assistance. Ginsugura na sang Bago City ang pagbutang sa mga kubo para sa evacuees. Negros Power Negros X nag-anunsyo sang saka sa bilis sa kuryente. Duha ka mga babayi kag isa ka lalaki nakuhaan sang 1.7 million pesos nga shabu sa sulod sa isa ka hotel sa Bacolod. Kag sa good vibes, performance ang mascara dancers sa Bacolod ginpalakpakan sa sinulog sa Cebu. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka 50-bed capacity hospital nga nagabalor sa 270 million pesos ang pagatukuron sa syudad sa Cadiz. Kahapon ginpatigayon ang blessing groundbreaking kag time capsule laying para sa Cadiz City Medical Center sa Barangay Tinampaan. Suno kay Mayor Salvador Escalante Jr., moderno ang mga two-story facility nga mayara sa pharmacy, minor operating room kag sa palabuton dialysis center. Magalawig sang 600 dias ang construction. Tinutuyo sini nga mahatagan sang nagakaigo nga healthcare ang mga taga Cadiz. Mayara man matuod sang district hospital sa Cadiz ugaling iniya nagaserbe sa mga nagakinahanglan man gikan sa norte nga bahin sang probinsya. Rason nga kun kaisa nagakaulihi suno kay Escalante ang mga taga Cadiz. District Hospital, naging kuwan na siya, naging referral hospital sa North Negros. So, biglang nagdamo yung pasyente namon da. That's why ang city na healthcare program was originally designed na may ara St. Anne Medical Center na makasalo. Yes. No, sa mga patients naman. But now, since nag-share sa bilog na North Negros, gaka-atrasar na kami refer sa among pasyente because of the volume also of patients na naginabaton, nagina-cater sa Cadiz District Hospital. That's why, nangihimo na to na muna na napatindog na lagi kami. Sa number 9, anom ka mga LGU sa Negros Occidental ang na-upgrade sa yellow zone o kung surveillance zone sa pinakaulihi nga African Swine Fever Zoning Update nga ginpagwa sa National ASF Prevention and Control Program. Na-upgrade sa yellow zone sandig sa ginpagwa nga memorandum sang OIC Director sang Bureau of Animal Industry nga si Josamia Sevilla sa tuong Enero 10 ang Candoni, Kawayan, Himamaylan City, Hinubaan kag San Enrique. Damlag pa na upgrade na sa yellow ang Sagay City. Ang Sipalay City nagapabilin nga light green o protected zone. Nagapabilin sa red zone ang Bacolod City kag Escalante City o kun infected zone. Pathag ni Dr. Placida Lemana, Provincial Veterinarian, tigayo na nga nakakomply ang Escalante City sa mga requirements kag ginagulat na lamang nila nga mabalik ang dokumento sa ila. Ang nabilin nga mga lugar sa probinsya yara sa pink zone o kun buffer zone. Samtang sa Negros Oriental naman, 14 sa 25 ka mga LGU diri ang yara sa red zone o kun infected zone. Duha na upgrade sa yellow zone kag ang nabilin nga mga LGU pink zone. Ang anom naman ka mga banwa sang Sikihor ang dark green zone o kun ASF free zone. Pathag ni Lemana ang sentineling o kun ang pagsagod sang paon para mapatud kun makapadayo na sa pagsagod sang baboy ang ginatugutan lamang sang Department of Agriculture sa mga pink zone. Sa number 8, lalaki nga nalumos sa binalbagan sa Hinigaran, nakitaan. Bangkay isang lalaki nga nalumos sa binalbagan ang nasapwan na. Patay na sa makitaan
ang isa ka lalaki nga nalumos sa Purok Baybaya 1, Barangay San Juan, Banwa sa Binalbagan sang Domingo. Ang bangkay ang nakuha sa Local Disaster Risk Reduction Management Office sa Binalbagan Lunes ang aga. Ginkumpirma sang himata sa biktima nga ang nakit-an amo si Risty Carian Pojas, 36 anyos, sang Barangay Pilar sa Hinigaran. Gindalang iya nga bangkay sa isa ka punerarya sa Banwa sang Hinigaran. Sa number 7, duha ka babayi kag isa ka lalaki nakuhaan sang 1.7 million pesos nga balor sang shabu sa sulod sang isa ka hotel sa Bacolod. Nagabugat sang 250 grams sa nakuha nga suspected shabu sa duha ka babayi kag isa ka lalaki sa sulod sang isa ka hotel sa Golden Fields Commercial Complex sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod kainas ang aga. Ang mga ginakop amo Sanday alias Fredo, 51 anyos, isa ka engineer kag subject sa buy-bust operation, alias Iya, 18 anyos, kag alias Shaba, 23 anyos. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., pamuno sa Bacolod City Drug Enforcement Unit, ginpatigay ng buy-bust operation bangod sa impormasyon nga ginhatag sa mga pumuluyo nga si Fredo ang masami naga-check-in sa among hotel kag madamo ini sa nagkalain-laing nga bisita. Ginsuspetsohan si Fredo nga nagabaligya sa illegal nga droga gani ginvalidate sa CDEU. Sunod kay Fredo, siyang isa ka rehistrado nga engineer kag nagaobra sa isa ka kompanya sa Bacolod. Ginausisa pa sa karon ng records ng subject sa buy-bust bangod ini ang nagasaylo-saylo sang lugar. Detained siya sa karon sa isa ka custodial facility kag natalan ang pasakaan sang kaso angot sa illegal nga droga. Sa number 6, Bacolod LGU mag-hire ng 50 ka mga regular employees para sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department. 45 tanan ka mga traffic personnel ang wala na renew bilang job order workers sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department bangod sa poor performance. Gani magluwas sa pag-hire sa dugang nga personnel, tuyo man sa Bacolod LGU nga mag-hire sa 50 kaming dugang nga regular employees sa BTTMD. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga pag-hire pati na ang pagkakas sa mga empleyado, labi na diri mga JOs ang nabase sa criteria kag performance kag hindi sa ila political affiliation. Liwat nga nagpaandam ang alkalde sa mga JOs nga nikawan ang pamulitika sa pagpati nga wala man dapat sila ginagamit sa politika. We hear horror stories that sometimes it's being used for rewards for those who are loyal to a political cause. And for a while, I had to ask the civil service to come up with a statement that the job order should not get involved with political affairs. And we would like to ensure that the practice of using job orders for and any employees of the city for any political purpose should not be enforced. Sa number 5, collections ng Bacolod sa business application nagsaka sang 28%. As of January 20, may 15,566 na ka mga business application ang nabaton sa syudad paagi sa ginapatigayon nga Business One-Stop Shop application sa Bacolod City Government Center. Ginpahayag ni Business Permits and Licensing Office Head Stella Rose Rayos nga kapin 14,000 sa mga business applications na nag-apply para sa renewal kag 600 ang mga bag-o nga negosyo sa syudad. May masobra na sa 3,700 ang na-issue nga permits
paagi sa boss. Gindugang ni City Treasurer Gary Heco Sala nga bisan wala pa natapos ang extended business applications, naglabot na sa 521 million pesos ang ilan na kolekta nga fees gikan sa renewal sa new business application. 28% akon 116 million pesos ang ginsaka sa collection sa syudad kung ikumparar sa 404 million pesos ang Pebrero sang nagligad nga tuig. Wala tayong adjustment sa revenue po na same nga po. Nagsaka lang tayo because ang gross sales sa mga business establishments na nagsaka man. So ang ilang ginabayad nagsaka man. Sa number 4, demolition sa mga nabili nga illegal structures sa Barangay 12 sa Bacolod, dayunon sa Enero 28. Wala sang plano si Mayor Albi Benitez nga ipaisol ang natalana nga demolisyon sa Barangay 12 sa Bacolod sa Enero 28. Inibisan pa nagatuyo kuntani si Barangay 12 punong barangay J.R. Alcantara. Upod sang 22 ka mga pamilya nga apektado sa natalana nga demolisyon nga maghinunanon sa iya. Ginpahayag sa alkalde nga sa nagligad pa nga tuig nga natagaan sa panahon ang mga residente nga makasaylo sa gintalana nga relocation site. Tanan silang nakabato naman sa financial assistance gikan sa syudad. Sa ginpatayan nga pre-demolition conference sang katapos ng City Legal Office Enforcement Team, nagaayo ang mga apektado nga pamilya nga kuntani ma-reschedule sa marason nga bulan ang pagkakasa nga ila mga puluyan nga ginakabig illegal structures sa likod sa Manukan Country. Tuyo sang SM Prime Holdings Incorporated nga masugura na ang pag-develop sang kapin 3-hectare property na lakip diri Manukan nga ila ginrentahan sa Bacolod, LGU. But I don't think so. So, ma-push through gila to Sorry ako na sir. Kaya nawagugay ko na. Sa number 3, Negros Power kag Noseco ang nag-anunsyo sang saka sa bilis ng kuryente. Halin sa 13.95 pesos per kilowatt hour subong, mangin 14 pesos and 22 centavos per kilowatt hour na ang rates ng Negros Occidental Electric Cooperative o Noseco para sa bulan sang Enero. Yara sa 26 centimos ang ginsaka sa kada kilowatt hour sa bilis ng kuryente. Ini ang ginanunsyo sa kooperatiba sa Southern Negros sa nagligad nga semana. Ini kasunod man sa pagsaka sang transmission charges ng NGCP. Kahapon nagpagwa man sang anunsyo ang Negros Power nga magasaka man ang bili sang kuryente. Mangin 11 pesos 0.697 na ang bag-ong rate sang Negros Power. Ginsiling sang Negros Power nga ang saka naman sa bili sang kuryente ang tugas ng saka sa bili sa wholesale electricity spot market o kun WESM ang ginabaklan sang power supply sa mga kooperatiba kaga power retailer companies. Wala pa sang announcement gikan sa Fresco as of press time. Sa number 2, ginsugdan na sang bago LGU ang pag-install sang traditional bahay kubo nga magaserbe temporaryo nga ilistaran sa mga pumuluyo sini nga apektado sang paglupok sang bulkan kanlaon. Suno kay Disaster Risk Reduction Management Office Head Dr. Mary Jean Ortizo, target nila nga magbutang sang 50 ka mga traditional bahay kubo sa 7-hectare nga relocation site sini sa Barangay Napoles. Pero ang una nga nag-abot 14 lang anay kag diri sila magasugod. Tig 50,000 pesos ang bili sini, lakip na ang installation kag delivery. Tigaylo sa mga tolda, initiative sang syudad sang bago suno kay Ortizo nga maggamit sang kubo himo gikan sa kawayan kag nipa bangod wala labot nga mabugnaw kag eco-friendly, mas mapag-on ini kuni paangit sa tolda kag wala na kinahanglan sang flooring. Dugang pa niya ang priority para sa tolda sang OCD ang tent city man sa Himamaylan. Pero may request man ang bago nga tents
sa OCD. May 24 tanaan ka mga pamilya nga na-display sa bago bangot sang sitwasyon sa Burkan Kanlaon kag ini sila ang iga-relocate diri kung tigayon na nga mahuman ang tanan nga ginalantaw matigayon sa ikaduha o ikatlo nga semana sang Pebrero. Naghinyo na ang bago sang budget sa probinsya bahin sa pagpahamtang sang community kitchen, portalets kag communal toilets. Ginalantaw man ang DMOA form gikan sa Office of the City Agriculturist. Whole of a government approach ang ila nga gingamit. Ang city engineers nang magapatigayon na sa pag-start sang site development, no, na ginaanhanan nila sang roads nga pasulod, tapos ma-set up sang communal toilet kag community kitchen. So ang subong nag-request kami sa province kay governor through the PDRRMO sang budget for the construction of the community kitchen kag communal toilet kag nag-request man kami portalet. And ang city amo na siya kita sang mga kubo. Pero ang ini nga site naton nang may ni siya, may mga preparations ni siya for ang security nga area sang PNP, may ara man siya nga para sa medical team naton, may mga child friendly spaces, mga women nga friendly spaces. Kag sa number 1, investigating team ay natumod na nga mga persona sa likod sa ginaalegar pagpanguha sang komisyon sa ginapanagtag na financial assistance. May report si Nico Delfin. May pila na ka mga beneficiaries ang nag-execute sa affidavit agud magreklamo batok sa mga persona nga ginatudlo may kahilabtanan sa ginaalegar pagpanguha sang komisyon sa ginapanagtag na financial assistance gikan sa AX kag AKAP. Wala na'y giningadla ni Mayor Albi Benitez sa mga persona ginapatihan imbulbado sa pagpamintaha. Pero may natumod na ang natukod ng investigating team sandigman sa mga testimonya sa mga yadtong nagbaton sa nabuhinan nga ayuda. May mga ngalan na gagawa. There have been testimonies, there have been individuals who have testified, given their affidavits. So, sa nagdigad nga Disyembre, sa nagpalabot sa reklamong pila ka mga benepisyaryo sa programa nga isugid kay Mayor, tungod ang ilagin baton halin sa 3,000 pesos nga ayuda sa AKAP. Ang naglabot na lang sa 1,000 pesos. Mas masubong tig 1,000 pesos nga nabaton sa mga benepisyaryo sang AX na nagperma para sa 10,000 pesos nga financial assistance. Sa piyak kabahin, ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga magluwa sa ginihimong pagpangusisa angot sa financial assistance. Natala naman sila nga mag-file sang formal charges batok sa kahera sang City Treasurer's Office Licensing Division nga ginaligar nagserbing fixer sa Bacolod City Government Center. May natala naman nga investigation ng City Legal Office nga ipatuman sa Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office angot sa ginaligar pagpalapaw sang supply sang produkto petrolyo. Ang duwa kung sa Belro, pag sa CTO, ang investigation is for your signature na lang. Ang isa is why sa ang recommendation? Ang file for mga charge niya. Okay. Ang isa is why sa kapilan sa i-decision na nato ngayon. Kung isa, sa DR mo wala pa nakatapos. Ang investigating team ang natala na magasapol sa alkalde para sa nagkakiigong nga desisyon batok sa mga ginireklamo nga empleyado sang syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes performance ng masquerade dancer sa Bacolod ginpalakpakan sa sinulog sa Cebu. May report si Romeo Subaldo. Sa embukada pa lang sa ilang performance, napawaw na sa masquerade dancers sa Bacolod ang mga tumalanaw.
sa kada pagkambyo sa props, formation, kag may pasabog sa ilang performance, napabilib ang audience. Guest performer ang contingent sa Bacolod, gamo ang masquerade dancer sa Barangay Granada, ang 2024 Grand Slam champion sa Street Dance and Arena Dance Competition. Kagbangod ang sinulog ang kapistahan sang Senior Santo Niño, gin-adjust ang performance para sa iya. Ginkilala ang Mascara Festival performance bilang second place sa well-behaved and well-disciplined delegates, kag second place naman sa gihapon sa clean and orderly, eco-friendly billeting school. Sa kadatuigan ng Sinulog Festival, ginaimbitar ang Bacolod Mascara Festival bilang guest performer. Romeo Subado para sa Digicast Negros. Kag of course, antes kita magtakop, kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Jocelyn Loquero nga nagapa-shoutout man sa family Dulman sa puro ka Gayas sa Mambukal. Good afternoon sa imo, Miss Jocelyn. Kay Maricona Songkip Valladores, good afternoon sa imo. Watching from Fairview, Quezon City. Kag kay Jeffy Garucha Hevero, good afternoon. Watching from Himamaylan. Shout out kuno sa tanan nga taga Saraet sa Himamaylan City. Good afternoon sa tanan. Kagamuya to ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.